Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pizza size na bulan sang Mayo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, isa ka doctor kag 8 ka estudyante nga stranded sa Iloilo nag-abot na sa Bacolod. Eksplosibo nakita sa mga kabataan sa talamnan sa siyudad sang Bago. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari na, ipatawag sang Kamara ang National Telecommunication Commission matapos wala ginbasura ang constitutional power sang Kongreso sa ginmando sa ABS-CBN nga maguntat na sang operasyon matapos nag-expire na ang franchise ni sadtong Mayo. Suno kay Isabela 1st District nga representante Antonio Albano, Vice Chair sang committee, maga-isyo sang SUCOS order ang House Committee on Legislative Franchises sa NTC agod ipahatag ang order. Una dire, sa committee hearing ginpasiguro sang NTC sa Kongreso nga ihatag ang Provisional Authority sa Television Network agod matagan sang panahon ang mga mamalida nga talakayon ang isyo nga nagapalibot sa franchise. Ang Kongreso, amo ang nagaisanon nga may poder angot sa legislative franchises. Dako na ini nga isyo. Hinali lang, nagbaliskad ang NTC. Rason, daw ginpahog pa sang Solicitor General. Bangod sini, apektado ang mga on-civil ka mga empleyado, labi na karon sa panahon sang enhanced community quarantine. Dagin lipot nila ang among television network. Pero sa nasiling tana, itugyan naton ini sa Kongreso. Kay ang Kongreso lang amo ang may kinamatarong sa pag-isyo sang franchise sa tanan nga television network radio stations sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung nahadlok ang NTC sa pamahog ni Kalida sang Solicitor General daw halos
binaliskad ang tanan nga mga pahayag, tagaan, provisional, ang ABS-CBN. Inaya matag nga klaro sang intisi sa nagligad nga mga binulan. Ang tinaga ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga dapat tagaan sang provisionary ang among television network sa wala pa matalakay sang Kongreso ang franchise nga nag-expire na sa among television network. Subong man, halos tanan nga mga senador pabor nga tagaan otoridad temporaryo ang among television network samtang talakayon pa ang prangkisa sang among television network. Sa karon, amo ini ang pinakadako nga isyu sa ngalan sang serbisyo publiko. Ang liwat naman nga pagtapak sang kinamatarong sang isa ka television network daw marsyalo. Ang marsyalo so nakadumdum kamo tanan ka television kag radyo sirado. Ulaton ta kay ipatawag na ang intise sang kamara kung ano ang mangin resulta sinitanan. Talakayon ini kag nagapati kita nga iduso gid sang kamara kag posible ang pagtalakay sang prangkisa mas temprano sa among television network. Sa nasiling tana, wala pa sa kung ano nga statement si Presidente Rodrigo Duterte. Damlag lang, ginpalayag sang Presidente, ginatugyan niya sa Kongreso nga amo lang ang may poder sa pagkatag prangkisa sa mga television network. Ginkibot ang among television network sa mando sa pagbag-o sang statement sang NTC. Bumaliskad gulpi. Grabe nga pagbaliskad. Gulpi lang. Daw ginkibot, daw ginlipot ang among television network. Sa karon, gaginual-gual na ang tanan-tanan sa sektor sang katapo sang broadcast industry, television, radyo kag pamantalaan sining hinali nga desisyon sang NTC. Kung ano ang mangin resulta sa pagpatawag sa mga commissioner sang NTC hulaton naton. Kabay pa nga may ara ini positibo nga pagpakighinunanon duha ka bagay lang. Opda nila ang desisyon sang NTC o kon katulad sang NTC magabaliskad man ang ila desisyon. Hindi kita magtakop sa konklusyon, hulaton ta kung ano ang matabo sining ginpatawag nga pagpakiginunanon sang Kongreso upod sa Commissioner sang NTC. Suno sa pila ka mga libor sektor, isa naman ini kapag lapas sang kinamatarong sang pagtagwaragwag sa bilog nga pungsod Pilipinas. Internasyonal nga balita ini sa bilog nga kalibutan, liwat ginpahibalo nga ang gobyerno sa Pilipinas pagi sa Solicitor General kag NTC ginpasira ang isa sa pinakadako nga television network sa pungsod Pilipinas sa panahon sang enhanced community quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon ra
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala magpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na morning.
bilog nga Dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, ang probinsya na paidalom na sa General Community Quarantine, samtang ang Bacolod may extension pa, ang Enhanced Community Quarantine tubtob pa Mayo 15. Kamusta na ang aton mga dalanon? Kahapon, Portigid, nagligad nga inadlaw, porte sa pagkadamo sa mga salakyan, sa mga dalanon, nag-traffic. Wala ta kabalo kundi ini nagalalin ang mga pribado nga salakyan. Karon nga aga check upon ta na kung kamusta na ang palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta na ang pila ka mga merkado. Kamusta na ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon para may ideya kamo. Samtang gailis kamo dira, nagahulat kamo sang salakyan padulong sa mga merkado Libertad, Burgos man, Palapala, kay ang Central Market daw adlaw na nagabukas. Di kalabanan gapangumpra dito sa Libertad. Ang taga Burgos, Palapala, mas bahado dito. Di medyo pag-abot sila da nga mga tindahan, medyo sakaan dyutay ang presyo para makaganansya. Ang aton patrol nagalagulad na sa pila ka mga merkado. Ginatsikyar nila ang mga presyo, lakip na ang sitwasyon sa Dakbanwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Masyado ka tawhay subong ang aton sininga kagahon kung dalanon sang syudad ang aton sininga paghahambalan. May checkpoint 3, checkpoint 2 sa dalan pa lang sang Burgos Action Fred, no? Apat na ka mga check-up points kung ECQ checkpoints ang naka-plastar gano kung plastado gid. May ara sa Granada, may ara sa Bangga Escala, may ara sa dalan sang lapit sa inyo bala inayon Action Friends, may Helbicha ayon. Subong banda sa area naman sa Burgos public market. So butsing ganun dira palandaan apat na sa isa ka streets. Sa isa ka street Action Fred, apat na ka mga ECQ checkpoint, and even diri makadto ka o kung pakadto diri sa area naman sang Libertad Public Market sa dalan pa lang sang Lupisay na Duhaman ka mga checkpoints ang ma-experiensyahan ta nga amo nagausisa sa pila naton ka mga kauturan nga padulong diri sa area naman sang Libertad Public Market. Aksyon Alvin, yes, sir. Napanumdum ta lang ang pumuluyo sa Bacolod nga subong Miyerkules, add number kita. Yes, Action Fred. The 1, 3, 5, 7. Including ng 9, no? 1, 3, 5, 7, 9. Amo ni ang ginapahanugutan karon nga magkadto diri sa kuna magpanindahan kaya ang pagpanindahan Action Fred sugod sa kagahon mo, sugod sa sininga aga at least para hindi man masyado mainit sa aton sining mga kauturan nga magpadulong diri sa Libertad Public Market. Sa Libertad Public Market Action Fred subong nga kagahon damo tao mo panindahan subong damo na, and ginalantaw man nato ng Action Fred kay antes ka magsulod diri sa merkado mismo. Sa dalan pa lamang Action Fred may mga checkpoints na ginalantaw man kung ang puntas ang imong numero sa quarantine pass kag diri ginapasulod sila Action Fred galing kiti subong nga kagahon damo ang nagapanindahan sa kilid sang merkado, may ara man sa sulod sang merkado, may ara man sa mga bagsakan na area. Ang Action Alvin, yes, sir. May mga tricycad, e-bike pa ka, motor nga nagabiyahe? Ay nakitaan kita Action Fred ga dala da sang motorsiklo pero may mga dala sang konsubong mga paninda bala nila. Kay purti ang dinakpanay, ginatos na ang ginimpaw de. Sa pagkadamo gid Action Fred, no? Even na mga previous days natalupangdan man sang patrol, isa sa mga nagkausa sang traffic sa pagtuhaw liwat sang mga madabo nga mga salakyan nagligad to previous days pa lang Action Fred sang tinaligdan gani ng Lunes. Abaw sa pagkadamo sang salakyan along dalan sang Lacson, especially sa may area sa Mandalagan, halos kalaba sang pila sang mga salakyan. Mayo lang kung single lane, di kay double lane Action Fred pila.
So, ang but action, Fred, kung ginapatuman man ang number coding sa parts ng mga salakyan, di sa piyak sini nga damo nang nagkaladakpan previous days man nga even kahapon damo sang nagkaladakpan nga nagapasaway sa gyapon kag wala ginapatuwa, wala nagatuman sa number coding kundi ang punta sang salakyan amo na ang ginapatuman kag pwede lang makasulod odd and even number scheme. Ang nagapadulong kita kagina diri samtang padulong kita sa Libertad Public Market Action Fred. Ang damo nga mga baligya pinya sa may dalan pa lang sa may Bangga Rosario Lupisain Action Fred. Gadagsa giman eh. Gadagsa ang Alin sa pinya. Don Salvador. Yes, sir. Oo, halin sa Don Salvador Benedicto. Damo sa pagkapinya ba? Siling ko po, nagabin pong gabukid lang mga pinya baligya skilid sa dalan, no? Ang barato action, Fred, Still, pamangkot ato kagiratis kita magkanto diris merkado na tag 100 pesos ang gila sining baligya sang pinya. Depende sa sizes man. Kag gusto makabakal tinumpok, di makabakal ka at 100 pesos. And subok sini ang sitwasyon ng sang nasilingta na sa Libertad Public Market. Madamo na sang nagapanindahan sa sining kagahon ari kita subong action friend sa may bagsakan area at makaganar-ganar man din sila subong action friend kay damo sa mga available subong mga panakot mo mga panakot ang kalabanan diri makita nimo ang Bombay, kamatis, ang ining ahos kaga iban pa si Serba si Tuto. To ang inyong ahos subong tagpila subong? Ahos kuan subong 130 ang kilo sang ahos. Ang Bombay 80 subong. 80 ba brato action pedo? Bombay pula 80. Ang kamatis damo ka sang kamatis subong tagpila nito? 40. 40 ang kilo? Oh, 40. 40 ang kilo action Fred, barato ba? Sa pagkabarato sang presyo subong no sang kamatis. Ang iling kamatis mo to di ni halin? Don Salvador ng Japon? Don Salvador Benedicto. Kunti baha ang pinya, Salvador Benedicto, ngari man diri sa Libertad. Baw kamatis siya, gabaha man, damo man nga pagkakamatis. Ang ano ni siya nga klase nga, kung nagbaan ni siya nga klase isang katumbal. Paitan, paitan action Fred. Pula, pwede ka may ara pula ka green sa lalakot lang. Pero nagbaan ni siya action Fred. Pila ni siya to? Subong 60 ang paitan. May available man siya nga luya. O panakot naman ta. Kunti kay kung mo panakot section ni siya. Ari ang presyo naman sang luya. Pila subong ang luya mo to? 140 amon ligya. Oo. Adin ni halin? Don Salvador ng Japon. Salvador Japon do. Damo gali produkto Salvador Benedicto kasyon Fred, no? Ang dahon sang sibuyas dahon mo ni? 60. Ang tumpok na ang niya? Bugos o bandol. Ang isa ka bandol ni Action Fred 60 pesos pagkadamol man sang 60 pesos mo kung i-retail ni dako man nga pagka kwarta kung ma-retail ni sa pagkadagko no magluwas di reaction na Fred may ara man sang mga available subong diri mga saging ang saging ni Toto tagpila ni sir ang subong bali kinilo amon ligya. Kinilo? Tagpila? 35. 35 ang kilo? Oo nga, kinilo na subong. Hindi pwede makabakal bililog? Depende man Pwede man Japon. Pwede man? Oo. Kung mabakal ko bililog sa baya, tagpila ang tupaan? Ang dagko gidya, ang class A na 3.25. 3.25? Oo. Class A na yan? Class A, ang dagko. Sobra 6 pesos, 50 pesos action Fred. Ang bilog sang saging, class A ni siya, class A ni siya action Fred. Pero ang tundal mo ya? Ang tundan, pila na ganite? 5.20. 5.20. Dagkugin man gali ni action Fred. Panong kalabanan diri is 35 pesos per kilo. Ang iling ila sining nga panakot, fresh from Salvador Benedicto nga produkto. Pero may ara man kamo halin sa kanto? Iloilo. Ano mga halin nyo sa Iloilo? Rio, patatas. Patatas na pila. Kuan subong 90. Ang
ang kilo. Oo. O patatas na. Ang kagangan ng paitan, 60. So duha ang halin sa Iloilo Action Fred, no? Oo, ang may ara man sila diri Action Fred ang kalamansi ni sa Tagalog, pero sa aton sa Cebuano limoncito. Pero pag-abot diri sa aton suha. Suha o tagpila. 60 subong. 60 pesos Action Fred, no? Ang presyo sang suha. So, thank you. Diri naman kita Action Fred. Sa area naman sang vegetable section, may mga available subong. Kagina nakita naton talong, ang amarguso, iban pa nga mga available subong. May ara man naga-display na subong Action Fred sa kilid pa lamang sang dalan ti may ara na yang gusto mamahaw. May nakitaan ko diri Action Fred budbud. Namit na. Oo, namin. Ay, labay man nga akong damo kamatis subong. Yes, Action Fred, damo kamatis. Ng mga habal-habal. Oo, habal-habal to Action Fred. May pili kaya nga green, habal, may araman, medyo yellow na jutay, kagang ibang kalabanan diri pula Action Fred. Kalabanan na ako, habal-habal, kung magkaong lang nakihag ko sa nipis. Oo. Pagkatapos, ginasinan ko lang ganina eh. Gali, namit pagid na. Namit ka na nam. Oo. Garaguso, agi mo. Oo, garaguso gidagya, kapin pagidya, butangan mo Action Fred sang pula, balang itlog. Itlog ka pula ba o kampiyon? Ari ang budbud, si budbud girl. Oo, day, tagpila ang budbud ni mo? Tagpulo ang budbud. O budbud, tagpulo Action Fred ba? Pilit ni siya, no? Oo. Oo, dinihalin? Dili lang nga kami lang nag-obra. Oo. Okay, tagpulo Action Fred, budbud. Ati sa oriental side, amo ning kalabanan makita ng Action Fred mo. Especially kung arax mabinay, may konti may ara yang kalan-an skilid sang dalan. May ara man kalan-an nga dito sila ga pahuway ang mga drivers ang salakyan na halimbawa. Lidra, damo baligya sang budbud Action Fred. Ina-skilid pa lang sandalan. Dili man sa kilid sandalan, may mga available man nga mga isda lawayan. Sir, ang lawayan mo, tagpila? 120. 120 Action Fred. Ang lawayan, may kwan siya? Ano ni siya? Dubla-dubla. O tagpila? 200. 200 ang kilo sang dubla-dubla. Available man diri Action Fred subungo. Ang pasayan ni Sir, dagko pasayan mo ba putian o tagpila? 300. 300 Action Fred. Ang pasayan. May available pa diri. Anong salmonete o? Salmonete mo tagpila? 150. 150 ang salmonete. Pero may gagmay man siya diri Action Fred. Nga karaho tagpila? 100. 100 ang tutong naglabay ito ho? Badyaw. Badyaw. Badyaw Action Fred. May mga badyaw na di Action Fred. Pati badyaw, rada. May mali mga badyaw. Pangumpraman. Pangumprang badyaw. Nga pangumpra kung gahumlad palad. Pangumpra, dala na humlad palad man Action Fred. Pangumpra may dala man siya mo. Pero, ato skilled naman sa mga nagalabayog, puro panguhit, humlad palad. Way kita ta. Pagkanto kita subong direksyon, Fred. Baligyaan naman Action Fred sa mga utan. Ang kwani, damo sang dahon-dahon Action Fred. Tinumpok subong ang dahon-dahon. Diri, mangkoton tabi si Madam kung tagpila ang ila silingan dahon-dahon. Dahil tagpila ni dahon-dahon no subong. Oo, ato sa sunod. Oo, si Madam, pamangkoton tabi si Madam, kung tagpila ang dahon-dahon available subong kay damo subong sa nasiling Action Fred. Damo ang nagapanindahan subong mga aga. Ma'am, ang dahon-dahon tagpila na subong? 15. 15 Action Fred. Medyo hinay ang iyang akon. May face mask na siya. May ara pagit siya sa plastic na bilangin na butang sa tubang niya. No? Tag 15, ang ano ni mga available sa tag 15 nga dahon-dahon, ma'am? Tugabang, alugbati, daon kamuti. Tugabang, alugbati, dahon sang kamuti. Dahon kamuti. Action Alvin, dumduman ko sa una. Ubin pa kami, tiga-perti kapigado, ged. Di may mga tanom lang dahon kamuti na. Ang mga ugbos na, ginapang utod na. Nagunting ko na siya. Pagkatapos, kung di may tinigang ka, ginasampaw ko na siya. Pag bakit sang tinigang, ginatimplang ko na siya nang daw ining sinamakan bla. May mga suwa ko daw, ko kalamunding.
Pagkatapos, inasawsaw ko na, ginaasinang ko lang kagisawsaw, wala sudan mo. Oo, namit na action red. Nanaman na. Oo, nanam. Plus tultol, abi. Mo. Kabot ka tultol. Waay? Inang asin lang nga daw bato. Ay, Lagi na tumoy-tumoy sa... Ayan kanon sa una, pertik namit. Bisaya sa unang kanon mo, pertik hamot. Di bisan ginamos lang sudan mo, bisan tinabal lang sudan mo, bisan ginsampaw lang dahon kamuti, namit ng urab mo. Kaman, di, wala ka may mo, imol ka mo. ani man, well, namit spaghetti action red kay Priska pa, kabit pag itong talbos ba, mga dahon-dahon. Isampaw mong iban gani action red, ginalapuhan na subong mo. Pag butang mo lapwa, timplahan mo na lang, ati, makabig mo yung kagayhambal mo yung vegetable salad. Social vegetable salad, pero inaya talbos ang kamuti or dahon sang kamuti nga pwede na sudan action Fred, no? Amuli action Fred, ang mga dahon-dahon available subong kaagahon may ariman ang available diri action Fred. Ang kamuti si mamang kutunta, mamang kamuti ta tagpila subong 5 ang kilo. dog 25 ang kilo, barato ba? Oo, may... Anong tawag ta sini, mamo? Ha? Bisol. Bisol o pila? Palawan, tag 40 ang kilo. Oh, tag 40 ang kilo sang iya sining bisol. Pero magluwas na reaction Fred, available subong talong. O, preska kadag ko sa mga talong ba? Tag pila? 60 ang talong. 60? O, 60 pesos ang talong. Yan na lang gid ma'am, amarguso. 80. 80? Oo. 80 action Fred ang amarguso, no? Amo ni ang available diri sa area. Diin da namit sa kagadamo sang nagapamalaklon sa sining kaagahon action Fred, no? Basi gusto mo mamangkot kung mamahaw ka, tagang available ka kagin action Fred, may araman budbud mo. Subong ya may mga butong man, may aramin dari kapihan skills ang dalan kay para mas mahapos sa aton sining mga kauturan nga nagapamalaklon si kuno may puto. Ang lalaki. Baybay na, way na sa lalaki. Action Fred, way na lalaki. Tagpila sa mga baybay. Tagpulo. Oo, region ni kagabi. Way na nakapoy. Way. Pero, Kalamay hati, mera. O kalumayhati. Kalamayati, wala. Way ang kalumayhati. Wala kalamayati. Oo, pero subong yang available subong puto. Available puto. Ang puto, tagpulo. Tag 25 ang dagko. May dahon. Arya, ano available ng isa ho? Ano na ho? Butong. Tagpilang butong mo? Tag 5. Tag 5 pesos ang piraso action Fred, no? Sang butong. So, amaning sitwasyon diri sa area, sang siyudad, sang Bacolod, partikular ang presyo subong sa merkado. So, ang sitwasyon sa siyudad sang Bacolod, kalagip na ang presyo merkado action Fred, ginadulong sa inyo sang CL Pito-Pito. May 20 o kuna 26 mg nga vitamin C, nagapabaskog pa sang immune system, no? Ang CL Pito-Pito mabakal sa mga butika kag farmasya malapit sa inyo lugar. Nagta sa patrol, ang ka-action nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Mga presyo sa merkado, Pero ang lutuon ko karong aga, ning langka nga tinuktok bala. Pagkatapos mutahan mo gata, baklan mo uga balingon. Pagkatapos baklan mo paitan, dahon kabuti, kag batuan na. Parisan mo siya sang bangros ka bunlis, bla. Butangan mo ang tiyan niya sa panakot, kamate, sibuyas bombay, paitan na. Namit kayo. Pagkatapos, butangan yung tepatis, bla. Itakop siya, kag isugba. Sus, sa kanamit tula tupong may sinamakan ka, may kutitot ka. Sos, sa pagkanamit. Galalaway ka mo. Kanamitin, wala tupong amo nang ginapulpagita sa ginawa ko. Namis na ko nang ga-serve si mo bla bago lang tapos paligo. Tapos ga-short slipot. Agwaya pusod. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na.
Hindi magkalipat, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tob-tob, alas 3 ang takna sa hapon. Now na, pakonsulta ka libre. Importante ina, subong sa kadelikado nga panahon. Kinanglan makapakonsulta ka kung halos adlaw-adlaw pa-check up, pwede lang, libre man. Bakal ka dayon sa ila produkto. Ang produkto bala sa Life Extension Clinic, ining kilala subong, pinakamapatihan nga vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ambot silingon, maayo klase na. Kaysa iban nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Kag parang sigurado kita nga hindi maigo sining COVID-19, kinanglan mabakod ang aton lawas gamit kita sang Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 pwede nyo mabakal sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa Bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos ini. This Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Sala na subong ang gobyerno, kundi niya mangita pundo, pwerte ng gasto, no?
bilyones ang gasto sa bilog nga pungsod Pilipinas. Minus pa na iya ang pila ka mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan, konsentrasyon naton ang Pilipinas lang. Amo na nga ang tanan nga medios posibles ginahimo sa aton gobyerno para nga matagaan sa nagkaigo nga bulig ang aton mga biktima sining COVID-19. Kita mo, pati pugo nga ginpasira, abrihan, parsyal kuno nga ang abrihan. Bangod isa ini siya, sang may pinakadako nga ginakuaan manggad kag income revenue pa sang aton gobyerno. Amo sila sang casino, small town lottery. Pero casino, sigurado, mabukas ini siya sa hindi lang mahibalan nga inadlaw. Ginuna gid ang pugo nga aman bangod dako kayong ma-income sini sang pungsod Pilipinas. Pinsarabla ang lisensya lang sang pugo, ang report sang aton gobyerno mga 11 bilyones na. Ang ginabayad nga buwis alin sa among panahuran mga 6 bilyones ng digad nga tuig. Di kakita niya, hindi yan milyon ang ginakita, bilyon ang ginakita sang aton pungsod Pilipinas. Maobligar siya nga magbukas ini kahit di ginakulang na kita sa budget. Ang tanan nga mga proyekto sa infrastructure, ang iban gina-realign na ang budget para ibubo lang sa pila naton ka mga utod nga nawad ang trabaho, benepisyaryo sang social amelioration program, ang iban ginabusuhan pa. Hindi pa mong pagpanagtag. Hindi man tanan, pero manabat gid ang pila ka mga opisyal sang barangay, bangod sini mga iskandalo nga nagluntad. Basta kwarta gid, mainit ang kwarta. Amo nang siling ko blakon opisyal ka sang gobyerno, bisan barangay opisyal kaman, kinahanglan kwintas klaras gid. Hindi magkatol ang kamot mo kung kakapot ka kwarta. Kaya ang iban ba maganit gid, dapat ya, unisto ka. Pag-abot sa tsimpo, kimla na, ganit ka nga ganit, pag-abot sa tsimpo, nga mapasakaan ka kaso, kag makakas ka sa serbisyo, ti kundi hindi amo, gaba ti man kag birisi ang mabaton mo. Amo ina siya. Kung sabagay, minilyon naman na nakabaton sang subsidi gikan sa gobyerno, magluwas sa pipila ka mga reklamo kag mga iskandalo sa mga kabaranggayan. Kinanglan lubaron ta ini, mas temprano may another pa nga tagtaganay kunara ka sa enhanced community quarantine. May mga ara pa mga food packs kag iban pa nga paabuton. O galing, kung may record ka na, bad record, ti base kon abyan na hindi ka na makabaton, ang malain makakas ka pa sa listahan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod
Bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oh, kapi-kapi ka mo anay. Ulustuhan gining oras oh. Kapi-kapi kita, Dr. Alfred's Green Coffee. Ang aton sinigamiton, namin isa kay hindi makapasulab sa aton sulok-sulok. Pwede kay lulo, lula, tatay, itnanay, kagkabataan. Nga kay hindi ini makapaadik nga kape. Nga pwede sa kabataan, bangod non-acidic, non-addictive nga kape, ang Dr. Alfred's Green Coffee. Namin isa kon dako kakayo bla, kagluyag ka magmulumagan, kay may metabolism booster ini. Makabulig tunaw sa aton
ginakaon. So marami niya, pangapi na kita, healthy pa ang bilog nga pamilya. Namin siya kay ludid sang phytonutrients, panawag sa iya, natural colon cleanser. Natural, kung matunlo ang colon, malayo kita sa masakit. Kung di ka makaitsar, 1, 2, 3 kadlaw, ay abyan, hilo na ina sa sulod sang aton lawas. Pagwa, ang ibuon mo, kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Malawig-lawig ang bakasyon sa aton mga estudyante. Subong Mayo, supposed to be Hunyo, mabukas na ang klase. Pero monitor kita kay Secretary Leonor Briones sang Departamento sang Edukasyon. Sila niya kahapon, posible Agosto mabukas ang klase. Agosto, Mayo ba, May, June, July, August ba? Burtik lawig ba? Sang bakasyon sa aton mga estudyante. Ang mga private school ganiya daw gahana nga magbukas sa Hunyo galing kung magamuning plastada nga idalom pa kita sa COVID-19 sa enhanced community quarantine daw mabulubudlay guro base kon wala sang estudyante nga magkadto sa mga bulutuan. Kaya intindi man kita sang balatyagon sa mga private schools. Ang iba no work no pay mo. Di kabudlay no, ambak mo kung wala ka trabaho, wala ka man sweldo, lain niya sa manunudlo sa gobyerno, nga bisan wala trabaho, sige ang sweldo. So amo ini ang mga estudyante subong, ang iba do nanamian na gid mabalik sa eskwelahan, ang iba nagihom, di ba? Lawig-lawig ang bakasyon ba? O galing siling sa kabataan siling sang ara sa sulod sang balay kalabanan nga reklamo nga ako mabatian baw niya hidlaw mo ko maglagaw ba nya hidlaw mo ko maglibot-libot sa mga mall ba tanong mo na karon kay hindi pwede no labi na gid sa kabataan dali malatnan sining COVID-19 sining kagaw nga ni so siguro may mga paagi ang departamento sang edukasyon kung paano inihimuon ang mga online learning, pwede man. Mga take-home readings kuno, kagiban pa, pero mabulubudlay ni. Hinanglan, iplastad nila maayo kay may panahon pa. Ano gid ang mas mahapos para sa mga estudyante? Kaya sa mga public schools, hindi tanan nga puluyan na may ara mga gamit mo. May ara mga internet kagiban pa. Pipila lang ina, ang iba niya nga wala. Di kundi mabulubudlay man. Pero kung kaluyan, nga base kung mapakig-awayan ta, kita baksin sining COVID-19, nga makabalik kita sa normal na ton nga pag-eskwela, pagpa-eskwela sa ton kabataan. Pero amo na siling ko kadadlaw, mintras tanto wala baksin, mintras tanto nga wala panaliskubrihan ang bulong batok sining makamamatay nga kagaw, hindi gid mangin normal ang aton pagpangabuhi. Hindi normal ang negosyo. Hindi normal ang edukasyon. Hindi normal ang pila naton ka mga kauturan sa pagpalakat sa ilang negosyo. Ang gobyerno mapilitan man na maghatag permi ayuda. Kung wala na karon ihatag ayuda no matabo. Amo na ang dako gid nga pala mangkutanon. Sigurado pagkatapos sining COVID-19 nga ni sigurado makarakasagid, manghimudos gid ang aton gobyerno nga makabatak gikan sining pagsarurot sang ekonomiya bangod sining halit sang COVID-19 ang tanan apektado. Ikaw, ako, kita tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Diri kita balita sa City Hall, isa ka doctor kag 8 ka estudyante nga stranded sa Iloilo nag-abot na sa Bacolod. Balita City Hall. Detalye niyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May nag-action, Fred, nag-abot na sa syudad sa Bacolod ang first batch sa mga returning residents nga na-stranded gikan sa probinsya sang Iloilo. Ginpahayag ni City Councilor Cindy Rojas, ang chairman sang action team on returning residents. 8 action, Fred, ka mga estudyante gikan sa UP Visayas kag isa ka doktora ang nag-abot humalin sa probinsya sang Iloilo padulong diri sa may syudad sang Bacolod. Sila action, Fred, ang nagbiyahe humalin sa Dumangas Port kag nag-abot sa Bredco Port takma alas 4:30 kahapon nga adlaw. Ang 8 ka mga estudyante action, Fred, ang gindala sa MG Medalla Integrated School sa may barangay Pahanokoy para ipaidalom sa 14 dias nga mandatory quarantine. Samtang suno kay Councilor Rojas, ang doktor naman nga nagatrabaho sa isa ka pribado nga hospital sa Bacolod City ang ipaidalom sa mandatory quarantine dito sa may South Hills Academy sa barangay Alihis. Suno kay Rojas, sa ika-4 o ika-5 adlaw sa ila quarantine period, ang Bacolod City Health Office ang magapatigayon sang swab test sa ila. Sa karon action, Fred, padayon pa nga gina-workout o kung ginatrabaho sang LGU sa Bacolod ang pila pa ka mga residente nga na-stranded man sa pila ka mga lugar diri sa Pilipinas ka nga isang Manila, Cebu, Palawan, kag iban pa. So far, okay to sila tanan, no? 8 ni sila kabilog halin sa UP Visayas, tapos may isa kita ka doktor nga nag-abot man, returning resident ni siya nga ginapatawag na sa Riverside Medical Hospital nga magbalik na sa iya obra, and ini siya ginbutang naton sa South Hills Academy because amo na siya ang aton nga designated quarantine center for our medical workers. Nabatian si Bacolod City Councilor Cindy Rojas, ang chairman ng action team on returning residents. Sa sininga matinion, dapat doblehon nato ng paghalong sang aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo ka food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin pa epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, margoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold, mga kaaksyon, epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Akon man gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Start your day right, mga kaaksyon. Pagi sa pag-inom sang Life Extension Coffee Mix, ining pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang healthy nga mga ingredients kang isang mangosteen fruit extract kag grashi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
radyo. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
Action Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, eksplosibo nakita sa kabataan sa talamnan sa siyudad sang Bago. Detalye niyo pod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May aksyon na friend ba nakakita mga kabataan sang mga eksplosibo sa talamnan dahil sa may Prok Malipayon, Barangay Busay, siyudad sang Bago, tinalikdan nga adlaw. Sunog kay Police Major John Joel Batos-Batusan, hepe sang Bago PNP, nagapalupad sang tabanog o konburador ang kabataan, makita nila ini. Ginpabalo nila gilayon ini sa barangay. Gintawgan nila ini sang miyembro sang 303rd Infantry Brigade, agod palukpon ini nisambit nga eksplosibo. Action Fred, para likaw sa anuman nga problema. Nagapati diri si Batos-Batusan nga madugay na ninalubong dira. Base gani guro mga panahon pa sang World War II ini. May lang kay ini ang tigayon nga nakitaan kag na secure ini sang mas temprano. Nagpangabay man si Batos-Batusan sa pumuloyo sang nasambit iya nga banwa o konsyudad nga kung may makitaan sila liwat, ipabalogid sa otoridad para layo sa disgrasya. Action Friend. Amo na balita gikan sa Nokpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga kaaksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na pipila. Ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Pod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 25 tanan ka mga persona ang nagkaladakpan nakabayular sa Enhanced Community Quarantine. Ara naman, nagdako naman. Nagdako naman Action Fred. Igad to, daw duwa lang to. Oo, kapo, na nagligad to, duha lang to. Subong yan, nagdamo naman. Ang sa station number 6, anom ang nagkaladakpan. Sa station number 4, may ara 4, kag station 6, duha. Ang pinakamadamo subong Action Fred, ang police station number 7, 3C, 3 Action Fred, ang nagkaladakpan. Sa 3C, anom diri, ang nagkaladakpan, hindi lang o kung nagkaladakpan sa ECQ plus nakuhaan pa sang motor kay nagabiyahe Action Fred sang tricycle kag e-bike. So naaktuhan sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 7 nga nagabiyahe ang mga ini rason nga ini sila ang gindakop nakabayular sa ECQ at the same time nakabayular man kay nagabiyahe man Action Fred samtang ginapatigayon ang gininga ECQ. So daw ginatos ng impound subong sa kapulisan. Plus na dugangan tricycle, e-bike. Action na Fred, di nagahingalit samtang yara pa kita sa ECQ. Kunti ang ang e-bike kag ang tricycle yara naman ginakompiskar sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 7. Check up pa, kon pilang kabirugan sa mga nagladakpan, tricycle, e-bike, kag pila ka mga salakyan para nga mabalaan ta boss, kon pila nang na-impound, kag kon ano ang mangin penalidad sini, kag kon bala saan nga mabawi ang ilagamit. Yes, Action na Fred. No? Kawaan taman sa detalye man. Diri, no? Si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuchi ang hepe sang bitaw and at the same time ang iya sang traffic management unit kay ang mga nagkaladakpan at i-report gidi sa TMU Action Fred. Balita man gikan sa Criminal Investigation and Detection Group diri sa Bacolod City Field Unit. Arestado ining 7 ka mga persona sa illegal nga panahor, mas kilala nga Munti bala Action Fred. Nadakpan ni sila kagabi. Ang mga suspect din kilala kanday Federico Alibango Jr. And nadakpan man si Jerry Kapanga. Nalakip diri si Henaro Turon III, Jaime Tungo, Juanito Toledo, Roldan Piosca, kag ining ikapito nga si Allen Morales. Nausunod diri kay CIDG Chief o lead unit nga si Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Upo diri na aktuhan sang mga ini nga nagahampang ining 7 ka mga persona na aktuhan sang ila sini nga hanay nga nagahampang sang Monte na kumpiskar sa ila ang isa ka set sang playing card. Amuni ang Monte card, Action Fred, ballpen, ang 4 ka peraso sang chips, kag ang kwarta 1,372 pesos, ginapatihan amuni ang bet money. Karon ini mga suspect
ang ditinido karon sa custodial facility sang CIDG Bacolod. Rekta sa patrol with aksyon ninyo bugina ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na. Dali gid lang huluhambalan ta ini ining CL7 bala nga 26 mg vitamin C. Amo ni siyang isa sa nagapabaskog sa ngaton immune system. Kinanglanon ta ini sa panahon karon nga masyado kadelikado bangod sining paglaptas sang kagaw nga coronavirus. Bangod sa ka-epektibo sining CL7, ang management may luyag ipahibalo kag pandam sa aton mga kauturan nga likawan naton nga magbakal sining nagalibod bala, nagapamalay-balay bangod piki ina nga CL. Mga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kon lapad bottle. Ini ginalibod bala, ginapamalay-balay, ginalibod. Ti siling sang management ya, sang CL7, siling yang himuon ninyo para makalikaw kamo, kag makasigurado kamo nga hindi piki abe ang ginabakal ninyo, bakal kamo sa mga masaligan, butikada, parmasya. Inaya sigurado, hindi inapiki nga CL7. Kay bangod ti epektibo siya, madamong nagasunod, madamong nagapiki sini sang CL7. So, para nga makasigurado sa mga masaligan gid nga butikag parmasya kamo mabakal sang CL7. Laking CL7, laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,